Sa number 5, reshuffling sang pila ka mga nagaserbe OIC sa mga city department natalana sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Paagi sa gin-issue ng Executive Order number 2 ni Mayor Greg Gazataya, ginkinahanglan nga magbalik sa tanan niya mga city employees sa ila original nga opisina o kun plantilla positions. Nalakip na diri ang mga gin-appoint bilang mga officer in charge sa pila ka mga city department sa idalom ni anay Mayor kag karon Congressman Albi Benitez. Ginpahayag sang alkalde nga iya ginatuna ng pag-ilis kag pagtalana sa mga serbe nga department head sa tagsa ka mga departamento. Kaina iya gina-appoint nga mga department head ang nagaserbe nga acting city accountant sang City Accounting Office nga si Attorney Jeremy Sariaco. Iya man ginanunsyo ang pagtalana kay Attorney Allen Love Dignadice sa Bacolod Environment and Natural Resources Office. So naging pangabay ko siya if na kung ma-look into niya ang compliance. This is not witch hunting. Okay? To be clear about this. This is more of them complying sa dapat nilang himuon. Kasi kinabayaran sila sa syudad. Kasi ang atong observations, kadamo gid reklamo about schedule, about ibang aspects ng garbage collection. Nalakip sa mga posible may ipatuman nga reshuffling ang City Engineers Office, City Cooperative Livelihood and Development Office kag iban pa. Ginpahayag man sa alkalde ang bahin sa pagpatuman sang no appointment, no work policy sa mga job order workers nga nagtakop na ang kontrata sa Bacolod LGU. I already had, I think, 2 meetings with them. Okay. Ang challenge kidara sa city engineers is ang mga projects na pending way back 3-4 years ago o 3 years ago nga way pa nagkala-tapos. So ako just want to see kung ano ang ila plano, kung paano nga mapadasig na siya. That's number 1. Number 2, ang aspect bala nga ang ila program of work na ginahimo based akong pag-intindi sa pag-meeting namon ng estimates ng taon dapat there should be a fixed na estimate sa mga projects no kiti ang presyo ay managa liwat-liwat no. Magapabili naman sa posisyon si City Agriculture Office OIC Maricar Quero nga among iya ginmanduan nga magahatag atensyon sa pag-deploy sa mga artificial reefs nga hasta karon nagapabiling gihapon sa runway sang daan nga airport sa Barangay Singkang Airport. Nico Delfin para sa DGCast Negros.